Cockpit operators nag-ayo kay Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. nga pasugtan kun tani ang online betting sa pagbalik operasyon sa mga bulangan. Sa detalye makaupo naton live si Daryl Marie Sarmiento. Daryl? Said siring aga nagpakigsapol ang mga cockpit operators sa probinsya sang Iloilo kaupod ang gobernador agud iplastar ang ila suwestyon sa pagpatigayon sang bulang kag para manipadangat ang ilang mga sentimento sa mga bag-o nga pagsulundan sa pagpatigayon sang bulang. Matapos ginpasugtan sang National IATF ang pagpatigayon sang bulang sa mga lugar nga sa idalam sang MGCQ ukon sang mas manubo pa nga quarantine status, kaina sang aga sang nakigsapol ang cockpit operator sa probinsya kay Governor Arthur Defensor Jr. Agod ding yun nga kuntani panugutan ang pagpatigayon sang online betting ukon live streaming. Online betting o live streaming para may income kay mag-amune, why gid income? Ano abing income kay why gate? Pila lang katao ang masulod. Apang patag sang gobernador dapat nga sundo ng mandato sang National IATF. Kondisyon sila ginbutang nga subject to nga dapat wala sang audience, wala betting audience, wala sang online betting, kag wala sang live telecast o muna. Gani nagadihon na sang position paper ang mga cockpit operator agud apila ang ilang nga hingyo angod sa online betting. Appealing on the online para malimit tagid ang tawo sa sulod sang bulangan. Nagaplano ang cockpit operators nga magbalik operasyon na sa madason nga bulan. Sa pagpatag sa gobernador, ang local chief executive sa Gihapon ang may poder nga maghatag sang otoridad kag magpahanugot sang liwat nga pag-operate sang mga bulangan sa probinsya. Said? Daryl, kung hindi may pagtugtan ang apela sa mga cockpit operators nga pasugtan ang mga online betting, mag-open gapon sila sa masunod nga bulan? Said sa aton sini nga pagpakigangot sa mga cockpit operators kagina sang aga ang hambal nila sini nga kun ano lang anay ang ginapahanugutan sa idalom sang memorandum circular sang DILG kag sang National IATF dayonon gid nila ang ila sini nga pagpatigayon sang bulang tungod nga madako nga industriya ang maapektuhan sa tion nga hindi sila magpadayon. Said? Kung may mga magpasaway kag magbayolar sa mga kasuguan, anong penalidad? Said sa idalom sang memorandum circular sang DILG 2020-140 nga dapat nga automatic closure sang mga cockpits kag ang mga opisyales kag empleyado ang magapangatubang man sang penalidad. Said? Madamang salamat, Daryl Marie Sarmiento.